Sa number 8, 10,000 to 100,000 pesos ang ginaduso sa karon nga sang BTTMD bilang permit fee para sa mga running events sa Bacolod City. Pag isa-isa kasulat nga ginpadala sa Bacolod City Transport and Traffic Management sa sanggunian pang lungsod, ginapangabay sini nga ang pag-amend sang sukot sang pagkuha sang permit para sa mga running events sa syudad. Sunod sa BTTMD, nagadamo na ang running event sa syudad kag halos kada semana may ara sa mga fun run nga ginapatigayon ang mga pribado kag pampubliko nga mga institusyon. Apisar nga maayo ini sa ikayong lawas ang publiko, naga-requirement ini sang traffic management nga kinahanglan tun-an sang BTTMD. Pag-reroute sa mga sasakyan kag pag-deploy sa mga personnel sa syudad. Ginsili ni Councilor Jude Tadeo Saison nga wala makadangat sa ila o kung wala makadangat sa 1,000 ka pesos ang ginabayad sa mga organizers agud makakuha sang permit. Ginaduso sang BTTMD sa SP ang 10,000 pesos nga minimum permit fee sa mga running events samtang 100,000 pesos naman kung masobra sa 42-kilometer run ang event. Natarana nga talakayon sang SP ang proposal sang BTTMD sa masunod nga sesyon. Suno kay sa ison, ila pag ginatun-an ini kag posible nga maghahatag lang sang mas manubo nga permit fee sa mga run for a cause nga events. The rates are really very cheap. Too low. Very cheap. Kadako sang ginagasto tada, no? Gabutang ta tao, Oo. gabutang ta traffic aids, gabutang ta gagasto ta krudo, kasirata sang dalan, inconvenient ka-inconvenient ang motorista kay kasirata sang dalan. But I think the rates are very cheap, no? So For example, pilang gina gatos lang. 100, ano lang? Wala. Hundreds lang, why pagani guro na 1,000 pesos ang ginabayaran. Oo. But you can see that although there are some nga kuan niya ng ano ya balay Hindi fundraising. hindi for income, May kausa. no. Advocacy. May iba niya may advocacy, no, like gabulig sa pigado, pero may ara iba niya nga income generating gid niya.